Nabalaka mga mangunguma sa plano sa Malacañang i-auction na masobra 100,000 ka tonelada nga daan nga mga stocks ang palay. Halin sa National Food Authority agud may espasyo ang bodega para sa bagong stock para sa nagahilapit nga harvest season. Sa interview sang Bombo Radyo kay Boy Fille, isa ka mangunguma diri sa syudad, ginpahayag nga mangin makaluluoy gid mga farmers. Kung ipatuman ang among tikang, bangud may posibilidad nga magnubo ang presyo sang humay kung madamo ang supply sang bugas. Pahayag pa nga mga apektado gid mga local farmers bangud mga barato man ang presyo sang baklanay sang humay sa tion sa ila harvest kag indi gid sila makabawi sa ila mga kapital. Kaya nga nukiti ang ina nga nila kung ibaligya nila na ang ilang 100,000 metric tons nga ibalaptahon nila sa sa market. Sigurado magnubo gid ang bilis ang bugas. Di kaluluoy lang ang aton mga farmers after sila gaani sila barato naman ang pamakal sa mga traders naton. So dapat ang gobyerno gid ang makahulag para nga sila gid ang mamakal. Nabalian si Boy Fille. Sa kaangot nga balita, gin-athag sang Regional Manager sang National Food Authority 6 nga hindi maapektuhan ang presyo sang baklanay sang humay sa mga local farmers sa Western Visayas kasunod sa desisyon sang Malacañang nga pag-auction sang daan nga stocks sang NFA. Sa interview sang Bombo Radyo kay Ariel V. Humagbas, Regional Manager 2 sang NFA 6, iya ginpahayag nga ila lamang tinutuyo amo ang mahatagan sang espasyo ang ila bodega. Inibangod nga nagahilapit na ang West Harvest season sa diin ginaekspektar na ang madamo nga supply sang humay. Sino kay Humagbas, wala sang eksakto nga schedule sang nasambit nga lihok particular na sa Western Visayas. Dugang pa sini magapanguna sa pag-implementar ang Central Region sa diin involved diri ang mga dalagko nga mga retail sellers sang bugas. When it comes to farmers naman, it will not affect them naman because NFA buying price sa palay naman is still the same. Subong nagaplakto siya sa 23 pesos per kilogram. Ang amon nga clean and dry na palay, ang amon nga wet man niya is 17. So wala man instruction. Nabatian si Ariel Humagbas.